without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyon buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas sa atos sa mga kaaksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Firing Line yari kita sa Sabado nga pagpangalagad sang industry nga palatuntunan. Aksyon Firing Line! Firing Line! Inyo ka-aksyon na Marlon Hiruvoya, kamusta nga inyo sa kahimtangan sa karon sa sading mabagyohon sa gihapon nga panahon. Sabadong edisyon sa inyo sa nga palatuntunan, Sabadong madulom kag Sabadong magalumon. Sabado nights nga presentation sa Action Firing Line tubtob sa tak ng alas 9. Action Marlon Hiruvoya. Action Firing Line! Antes pa naman ang taran, diri kita na importante ini, hibalaunta kung diin na bala ang bagyo nga si Paing. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Kapon naton Melvin Fierro sang PDMPD. Action Melvin, mayong gabi, please come in. Mayong gabi si mo Action Marlon kag sa tanang tagpalapati ibalaw nato ng pinakaling lakat sa panahon Oktubre 29, 2022. Ang update naton sa atong ginabantayan nga tropical severe tropical storm na si Paeng ginabrabana base sa available data ara sa vicinity na siya sa Rizal, Laguna sa coordinates nga 14.1 degrees north, 121.4 degrees east nga may kabaswagon nga hangin nga 95 km per hora malapit sa sentro kag may pagmadlos tubtob 160 km per hora. Magagihoy ni si Paing pa north west nga direksyon sa kada sigon nga 20 km per hora. Ang Negros Occidental sa gihapon Action Marlon na paidalog kita gihapon sa storm signal number 1. Ang Metro Manila, lakip naman ang Calabarzon, Central Luzon, Mimaropa, Camarines Norte, Camarines Sur, lakip ng Albay, Antique, Cagaclan. Sa gihapon, maka-experience sila sa mabagyo nga panahon nga dulot siya sa severe tropical storm Paing. Ang Cordillera Administrative Region, resto Bicol, kag ang ibang mga bayan sa Visayas, Northern Palawan, lakip naman ang Cuyo kag Calamian Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, La Union kag Ilocos Sur. Sa gihapon maka-experience sila sa maulanon nga panahon kag may pagmadlos man sang hangin nga dulot man sang bagyo Paing. Ang rest of Luzon kag Mindanao mangin magulog-alog mo ng ila kalangitan kag may mga lapta-lapta man mga pagulan nga dulot man niya sang sa gihapon sang severe tropical storm Paing. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental Bacolod City maka-experience kita sa gihapon sa sa maulanon kag may paglumadlos nga hangin gikan sa nabagat na nakatundanan na probinsya sa kabukusan nga bayan niya sa aton nga probinsya kag ang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob may pagmadlos nga sa gihapon delikado sa aton nga sakayan panagat. Ang aton nga adlaw nagatunod alas 5:25 kay nakamagabotlak alas 5:38 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat ka mayong gabi sa luwas. Salamat Action Melvin. Action Firing Line! Provincial Disaster Management Program Division Melvin Fierro ti ang Negros Occidental kalakip sa gihapon sa madamo-damo nga mga lugar sa bugos nga Pilipinas nga napaidalom sa storm warning signal number 1. Action Firing Line! Bilog nga Negros Occidental, no? Kabugusan nga Negros Occidental, ara gyapon signal number 1 kita sa gihapon, no? Ang iban pa sa nga mga lugar
nga malapit na sa aton nga signal number 1 sa gihapon, northern kag central portion sa Negros Oriental. Syudad sang Gihulngan, Botsalingon. Sa Negros Oriental, ilisipon labang tuya ang mga lugar sa ilang probinsya nga napaidalom sa signal number 1. Action firing line. Northern kag central portion sa Negros Oriental, syudad sang Gihulngan, Valle Hermoso, syudad sang Canlaon, La Libertad, Himalalod, Tayasan, Bais City, syudad sang Bayawan, Manhoyod, Basay, Bindoy, Mabinay, Ayongon kag ang syudad sang Tanhay. Action firing line. Firing line. Iban pa sa mga probinsya nga ara sa gihapon sa signal number 1, diri sa Region 6, no? Sa Western Visayas, amo ang Gibaras, ang the rest of Antique. Bot sa lingon, hindi kabugusan nga Antique, no? The rest of Antique, the rest of Aklan, ang kabugusan nga Capiz, kag ang kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Action firing line. Yari kita sa tutok ka bagyo sa gihapon nga pagpangalagad. Tutok bagyo. Action Radio Typhoon Update. Amo ng pagpanilag sa lakat ni bagyong Paeng nga nang isa na ka severe tropical storm bot sa lingon mas nagbaskog ang kusog o kon puwersa. Sining bagyo nga si Paeng kay ang kategorya niya ara na siya sa severe tropical storm. Kung isip-isipon naton, 3 na kaadlaw ang soprer sang pusod sang Pilipinas sa taran-taran nga bagyo nga naglaslas sa pusod Pilipinas. Amo ni ang makabig mga kaaksyon nga medyo mabalubaskog kag may dako nga kahalitan. Baskog ang pagbubo sang ulan, may dalang pagbaskog sang hangin, pero daw ang hangin mga kaaksyon kasarangan man lang kag ang pagbubo sang ulan. Dari sa Bacolod, Kaina daw kadili lamang. Action firing line. Ang ulan amo gining ginabantayan kay damo na ni sa mga nagkalahalitan mga kaaksyon, no? Ang Negros Occidental sa Nasalentana wa gid makalawas sa kahalitan. Ano ba lang ulihing nga datos sa atos nga gobyerno kon mga nagkalahalitan nga pamilya ang istoryahan. Tutukan tara dugay-dugay. Action firing line. Ante sa atos nga lokal sa balita nasyonal sa gihapon, tutok kita sa bagyong Paeng. Kadamuon sa mga nagkalabatay sa bagyo Paeng, nagsalangisag ang figurso, nagsalangisag ang numero. Ang ginanunsyo nga kadamuon mga kaaksyon daw ay magsalalanto. Action firing line. Hindi amo, ang numero mga kaaksyon gumawa kaina sang aga, 72 na kunong ginreport nga patay mo, di gali amo, dutay gali iya, ang tuod gali ara-arang sa 45. Action firing line. So ang balita mga kaaksyon, 45 not 72. Kung anong rason nga tumuhaw ang 72 nga numero mga kaaksyon, daway ginagin tanto ginlalisan pa kay ang tutok karon sa gobyerno kung anong pwede pa nga himuon, no, sa mga nahalitan sining bagyo nga si Paeng. Di mismo ang NDRRMC subong nga Sabado among nagklaro sang numero. Siling nila 45 and not 72 people ang nagkalamatay. Action firing line. Naklaruhan ni matapos nga si Acting Department of National Defense DND Secretary Jose Faustino Jr. nga concurrent NDRRMC Chairman. Nagsiling siya nga nabalaan lamang nga 45 lang ang nagkalamatay sang magsumitar sang reports. Ang mga concerned nga LGUs o kon local government officials sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang BARRM nga ginatuwag. Nga man may separado na sila nga panggobyerno ya. May ara ginatawag nga Bangsamoro government. Action firing line. Pero may namuno man si Faustino kung anong rason nga nagpagwa sang una nga report niya 72 ang nagkalabatay. Kay manambal niya may pila ka mga local officials nga ila sa nga isip sa mga nagkalabatay naglalapaw kag nagbase man sila sa mga reports sa mga otoridad o opisyal
sang mga kabaranggayan ti basi kon resulta lang ini sang kakapoy kag kalapyo man sa mga opisyal ta. Pero sige lang hindi gina malikawan nga katabo ang waay naga salalanto nga figures sa tion sang kalamidad o kontrahedya. Action firing line. Mas maayo na lamang nga temprano pa naklaruhan kag naplastar kun pilagid ang mga nagkalamatay ti hulaton lang naton. Bangon ti nagalawig ang mga inadlaw, nagasangkad ba ng epekto sa ring bagyo ho? Ang mga airline companies nagkanselar man sang 116 ka mga domestic kag international nga biyahe halin kag pakadtos Pilipinas, no? Lapit na nga 7,500 man ka mga pasahero, drivers kag cargo vessels, cargo helpers, no? Cargo helpers. Sa 107 ka mga vessels o kon barko ang stranded sa mga puerto, sandig ni sa report sang Philippine Coast Guard. Action firing line. Subong nga adlaw si Presidente Bongbong Marcos mga kaaksyon, no? Si Presidente Bongbong Marcos nagpanguna siya sa command conference mayangot sa ring severe tropical storm nga si Paing. Sip-isip ko mga kaaksyon ang kalawigon sang conference kagin patagayon ni Marcos mga lapit 2 ka oras ug aling kay way ang presensya niya, no? Way ang presensya niya kundi ara siya nag-agi sa online no? O kon sa Zoom ang pila ka mga miyembro sang kabinete niya nga may importanteng papel kon pag-akto sang gobyerno sa mga nahalitan sang bagyo ang hambalan. Ara ya sa isa ka hulot naga inopdanay puruti siya ang naga-preside, siya ang ara sa Zoom, no? Basi may mga rason mas Marcos nga nag-agi lang siya sa ginatawag nga Zoom mga kaaksyon, no? Pamati ko lang porsyon ni Presidente Marcos, no? Presidente Marcos ang tigong yakaina sang gin-preside niya ang ining command conference may angot sa Bagyo Paing. And it's the usual sequence of events. It's going to be number one, we have to cater immediately to those who have been dislocated, napunta sa evacuation centers. So it's already what we are doing. Pero yung iba din, kailangan siguraduhin natin na kahit hindi sila nakapunta sa evacuation center, kung nangangailangan sila, patulong tayo sa LGU, puntahan din natin yung mga yon. And it's still the same. It's relief goods, it's water supply. Yung immediate requirement will be bottled water. But again, yung filtration systems ang ilagay natin kagad doon. So I think that is okay. I'm a little bit concerned why the situation in Maguindanao was so bad. Sana let's study it further sexually and we'll see what we can do para maging mas maging accurate ang mga forecast natin, especially sa flooding, because that seems to be the problem now. And again, let us not wait for the helicopters to fly. Let us not wait for all the air assets. Kung hindi talaga magandang weather, hanap tayo ng ibang paraan para may padala natin yung mga gamit, yung mga pangangailangan, yung relief goods, lahat ng yung tubig, yung gamot na kailangan pangangailangan ng mga evacuees. All right, and good afternoon. Let's keep monitoring the situation and pag-usapan natin ulit if it requires it. I will ask for another briefing possibly tomorrow. Action firing line. So nalabutan sang hapon na ang sinapol nga ginpatawag ni Presidente Marcos on the background sang isering tingog mabatian ninyo nga medyo may ara sang echo gamay bangod nga ara sa Zoom o kon online sa nag-agi mga kaaksyon. Ang isa labang diri mga kaaksyon nga ginkamanakan ni Presidente Marcos bangod nga nakibot sa ginsugiran siya sang kanamuon sa mga kamatay sa Bagyo Paing. Hindi garias 72, hindi garias 32 ang una nga figures nga ginasugid sa iya. Kundi sa 67, di na balakas nga ang daw amo ginakanamo sa nagkalamatay haw. Action firing line.
Alaming apektado diri kag may dako nga halit amo ning Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang balita mga kakson nga subong nga Sabado, ang bugos nga rehiyon ginpaidalom sa state of calamity. Bangod sa porte nga baha kag kakululbaan nga mga landslides mo, kadamo sa mga videos nga nakit-an naton mga kakson kag laragway kung nano ang sitwasyon subong, nano ang kahimtangan subong sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, partikular sa bahin sang Maguindanao. Ang deklarasyon nga state of calamity ginpatigayon ni Bangsamoro Chief Minister Ahod Ibrahim matapos nga si Ibrahim nagsapul man sa yasaning cabinet kag BARMM Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang ginambalan nila kung paano mapasangkad ang interventions sang Bangsamoro government. Timay si pared sila nga gobyerno. Action Firing Line. Daw wala ko nakbati nga digto naghalit sang dako ang bagyo mo sa BARMM, partikular sa bahin sang Maguindanao. Kabay pa nga hindi na maglawig ni ang bagyo Paing. Tugos Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Action Firing Line. Dulugin hawak kamo anay sa epekto sang bagyo Paing. No, kay sa iluhan ko makadali. No, ang iban nga balita magluwas sa bagyo Paing kay hindi ko gid ni pwede nga kaligtaan. Hindi ko pwede nga kalimtan. Ining balita makaksyon kay ginasunod tagid ni, no? Amo ning ulihing nga hitabo may kantanan sa kun ano na bala ang nalaputan sa investigasyon sa mga otoridad o kon sang gobyerno sa krimen nga pagpatay sa radio broadcaster kag vlogger nga si Percy Lapid. Ginbunok kinisubong bisan pa nga nakasentro nga ato sa talakayan sa epekto sang bagyo Paing. Pero munohon ko gini kay may porte kadako nga developmento. Action Firing Line. Subong nga Sabado, may isa katuman ka talalopang doon nga update biangot sa kag bisan labos ba to dako-dako gini ang mabulig, no, sa kasulbaran sa ring kaso ni kag sa pagkilala laban posibilidad sa pagkilala kung sinugid ang tawo sa likod sang sining krimen, labi na ang ginadudahan nga mastermind. Action Firing Line. Ang balita damo sang ginsentruhan Damo sang ginsentruhan ini nga balita ni una, siyempre ang kaso nga pagpatay mismo kay Lapid. Ikadua, ang pagsungka sang nagpakilala gunman. Ikatatlo, ang pagkapatay sang ginasiling middleman sa sulod sang New Bilibid Prison. Ikaapat, ang mga pamahog sa kabuhi nga nabaton sang pamilya ni Lapid pati sa utod nga babaye sadtong middleman. Kag ikalima, ang pagsuspender sa Bureau of Correction Director nga si Bantag. Action Firing Line. So limagid ka mga separado nga senaryo ang dapat nga tutukan di kadag sentro sa sining balita ni. Pero halin nagligad nga adlaw hasta subong mga kaaksyon, ang balita aragid nakatutok sa kamatayon sang middleman nga si kadamo gali sa mga ngalan gindala ni ho sang middleman ni Cristituto Villamor Palania. Pero bantog gid siya sa ngalan nga si John Villamor. Nagadala man sa sang Crisanto Palania Villamor. Ginasulit-suli iabing ngalan niya o kon ang middle name kag family name niya. Ari ang gumawa nga balita. Kunding initial findings sa Bureau of Corrections sa kamatayon sa tong middleman nga si Villamor, wala sang indikasyon o konsinyales nga physical injuries kag natural cause of death. Wala sang signs of foul play. Di bala mo ng una. Action Firing Line. Ang una nga nag-autopsy sa bangkay ni Villamor, taga NBI, taga National Bureau of Investigation. Ang ilagin pagwa nga resulta, no apparent signs of external physical injury.
Kag ang kamatian is heart hemorrhage. Di bilakbat di ka man ang nagligad. Action firing line. Ari, magawa ng plastada daw pati taga NBI daw mabutang di sa Tapalanaw. Nagligad kon balikan. Mismo si gumalikan tang senaryo, mismo si Presidente Marcos nagsiling. Nga pati siya daw hindi siya magkumbinsido nga natural ang kamatayon sa tong middleman. Action firing line. Gani ang panawagan nga dapat may ara gid sa separado nga autopsy nga himuon ang isa ka independent body. So ang natabo mo ni, may ikaduwa nga autopsy nga ginpatigayon. Ang naghimo sini, hindi lahog nga forensic expert, bantog ini nga forensic expert diri sa Pilipinas, si Dr. Raquel Fortun. Amo ni isang nagpatigayon sang ikaduwa nga autopsy sa bangkay ni Villamor. Ari ang resulta, pihugid nga kon mabatian ni, kon mabatian ni sa mga tawo nga may kahilabtanan o kon nagpatigayon, pati na nagpatigayon sa unang autopsy, kag mga tawo nga nagplano abi sa papatay kay Lapid. Pati ng mastermind, kung may ara gid man, matumbo-tumbo gini ang pagkubasang ila sa dinughan daw. Action firing line. May paaman pa nga hapo-hapo sang ila sa nga paghinawa daw. Daw lapit na lang di mamalaan ang kamaturan. Ang resulta sang second autopsy, ang kamatayon sang middleman nga si Villamor napatay sa plastic bag suffocation. Suliton ko, plastic bag suffocation. Daw kasi simple man guro intindihon na. Action firing line. Napatay bangod na suffocate sang plastic bag. Kung intindihon kag intindihon tagid ni gin suloban mo plastic bag ang ulo sang tawo. Pag sulob mo sira mo agud di ba kaginhawa? Kani na suffocate of patay. Action firing line. Hala, sino nagsulob to? Kag nga heart hemorrhage. Ang una nga resulta sa autopsy sang NBI. Ang siling ni Justice Secretary Remulla. Siling niya hindi ini isa ka aksidente, hindi man natural attack, kundi gin plano gid ang pagpatay. Tiyari na. Tapos ng bulang. Action firing line. Ay mga kabit-kabit gini sa balayan daw. Una nga palabangkutanon diri sinuto nga taga NBI ang nag-autopsy. Yang result, heart hemorrhage. Ano lain-lain ang findings sa nag-autopsy? Di man guro pwede na. Di na patihan ta sini ang NBI o kon ang forensic expert nga si Dr. Fortun. Ang unang resulta o kun ikaduwa nga resulta. Action firing line. Firing line. Sige lang palunisan ta naman ni ang update kay bangod samta nagalawig ang mga nadlaw magkakson. Daw nagasana man ang senaryo kung sinugid ang sa likod sini akon mastermind sa krimen. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time ginsingit ko lang to. Todo bagyo. Action Radio Typhoon Update. Balik tas bagyo paing, no? Tutok bagyo kita makaksyon. Sino ang balasulon kun nga may nagkalamatay sa bagyo paing. Ang mismo mga napatay o kun ang aton gobyerno. Bangod sa kakulang sang aksyon. Ang balita sa Presidente Bongbong Marcos Jr. namunuhan niya ang kanamuon sa mga nagkalamatay sa bagyo kag nakapabagkot siya kun nga wala sa ginayon mabakwit ang mga apektadong residente nga wala na yon ginpang evacuate. Action firing line. Isa lamang ini sa mga pamangkot sang presidente sang siya ang nagpreside sa Emergency Fall Council meeting sang NDRR MC. Marang una ginyagin mo no mga kakso na mo itong natabo mo nga pagbaha sa Maguindanao. Siling ni Marcos, siling niya importante balanta kung nga natabo ni nga damo sa mga kalamatay. Aba rin pamangkot sino ang basulunde. Kung magbando na yun ang gobyerno magkaksunti, patihon man na siguro sa mga residente. Pero kung ang mga residente nga dugay na nga nagapanawagan sang bulig
Kag singgitan nga i-rescue. Pero ang mga rescuers ulihin na nag-abot, di sino masulon tara, kundi ang gobyerno. Pero kung ara na yun ang gobyerno, kag temprano pagin pabakwit na nga daan ang mga apektado sang baha o kung bagyo, kag hindi mamati, di uway ta sang masulon da, kundi mismo mga tao Action firing line. nga mga ipabakwit, di gid magbakwit. Oh. Amo ning pinakamasakit sa kadang kalamidad kay ang pagkalamatay sa mga tao bla hindi gid malikawan. Tani mangita man sa ibang nga diya no kung pamaaging ato sining gobyerno nga sa kada kalamidad sa kada trahedya ang halit ara lang sa propiedad bla tag hindi sa kabuhi sang tao o kun ang ginatawag ta nga zero casualties. Action firing line. Way padalabot ang senaryo nga base ang mga opisyal sa gobyerno bala wala sila sa nga lugar. Samtang nagabagyo kag atog sa iban nga nasyon nagabulo bakasyon lang kag naga pulo pa Hawaii basi may amo na bla. Oh, amo ginang pinakamapait kag pinakama-upload nga hugada daw. Una sa balita. Una sa aksyon. 19 minutos na kaligan sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawanta ang balita lokal, mga napektuhan sang Bagyo Paeng. Dari sa Negros Occidental kag Bacolod, unahon ta abis Bacolod, ano ang kahimtangan sang mga ginpangbakwit sa evacuation centers? Damo-damo nga mga evacuation centers No? Kung isip-isipon ta ang ginbuksan dari sa Bacolod, may mga evacuees nga ti tubtub subong makakson nga kagabihon ara gihapon nagatener sa naglain-lain nga mga evacuation center. Action firing line. Pila ka mga barangay nga ginbahaan kon basihan tang unang report sang DRRMO Bacolod. Mayara nga Banago, may Punta Taytay, may Singkang Takuling Pahanukoy, kag pila ka mga numbered barangays. Lantawon naton kag ibaluunta ko darong sitwasyon subong sa mga ginpang evacuate mga kaksyon nagdugang bala samtang nagalawig ang mga inura subong nga adlaw ko subong nga gabi. Panang pagbundak sa ulan, sige apon dari sa Bacolod, nagapang bulaga. Kay kaida sang udto magkakson samtang nagatimo-timo ako sa akod sa ning lunch. Lunch. Nakibot ako kay gulpi lang iya nagbundak ang ulan. Action firing line. Nagapang bulaga. Nagapangibot, gulpi lang gabundak makasod, gulpi man maguntat. Kung malang-alakan kasdalan, gaway kaya takdong, basa ganyak bilog galawas mo daw. Action firing line. Plus by pilas sa ka mga pasahero man nga taga Iloilo, ang na-stranded man kag subong ti ara nagatiner adto to kung harap sa gapon. Hindi man sila pwedeng biyahe kay biyahis bong. Dito sila naging amuma sa isa ka evacuation center kay banteng biyahe kanselado Akalis Bacolod pakadto sa may Iloilo. Mag-amo sa day laban-laban dito sa Iloilo, nga patit nga may ara man to taga Bacolod siguro. Nga stranded man to. Ang mga rescuers ta on alert sa gihapon. Kay nasang kagahon mga kaksyon, natabuan gid nga high tide, di lang high tide o kon taob mga alas 12 kay nasang kagahon. Ti may mga pamilya dito sa may area sang Purok San Roque sa barangay Tangob. Nakita ko isa ka coastal barangay nga purok sa barangay nalang-alang sila kag gintinguan nga rescue sang Chamber Volunteer Fire Brigade. Inabangod ang ila sa na agyan nga footbridge naguba no bangod sa basko nga kuryente sa tubig dalaman sang baha resulta sang taob. Action firing line. Samtang evacuation center sa Banago Elementary School ginbisitahan ni Mayor Benitez ago di baluon ang sitwasyon sa mga ginpangbakwet nga residente. Ang report angos sa ipaplaster tanong-dugay sa ato sa nga patrol basta Saturday. Action Dale Salazar. Action firing line. Ano bagid ang balita angot sa epekto sa Bagyo Paeng sa Bacolod nga bahin bangod sa grabe nga pagbunok sang ulan. Ang dalan nga gina-construct pakadto sa Bacolod City Filisa Sanitary Landfill subong hindi magyan no? Hindi magyan kaya nagaagid na perme ang IPM garbage collection trucks, dump trucks sang IPM te resulta ang sunod may ara sang importante nga pahanumdom sa mga residente sang Bacolod. Labi nigid sa subong mga residente sang Bacolod nga maulo atrasar ang pagkolekta sa industry nga basura.
Na ano ni? Why na gid sa iban nga alagyan ang IPM how? Nagluwasang siling dalan nga ni. Action firing line. Ang pahanomdom nagasiling nga ang operation sang IPM magabalik naman sa maayo ang tiyempo. Hindi, kayuhon gid guron dalan to eh. Or anong resulta? Bagod lang sa baha. Ti sa mga nagahulat na nga makuliktang ila sa nga basura, antos-antos na anay pag may time. Kay pati gali garbage truck apektado man ni paingo. Action firing line. Kabay pa nga magdugay ang hanot ni paing sa aton ni kay kon madugayan pag kag malabutan sunod gasmana. Pasi man ni maho na mga kabaranggayan des Bacolod bangod sa uncollected garbage. Kabay pa nga di lang maluoy ka. Action firing line. Ang mga madalom kag malapad nga kasubaan deres Bacolod bantay sarado pa na. No? Bantay sarado man, Lacson Bridge sa Mandalagan, Pedrosa Creek sa Alihis, Sumag River sa Barangay Sumag, Lupit Bridge 1 sa Barangay 39, Carvic Mandalagan, Kabalagnan Bridge sa Barangay Pahanukoy, kag Kabalatungan Bridge 1 sa Barangay Pahanukoy sa gihapon. Way padalabot ang gagmay lang nga suba kag mga sapa-sapa dapat gid nga padilagan kay dirigid nagadulhog gadaan tubig kag tubig nga ibanda halis kabukiran kag tubig halin mismos pagtupa sang ulan eh. Action firing line. Sa iba naman nga mga banwa kag syudad maka-aksyon may 16 ka mga LGUs na may apektado sang baha diri sa Negros Occidental, pila bala ka mga pamilya kag individuals ang apektado. Action firing line. Isa sa 16 ka mga lugar maka-aksyon nga nabahaan diri sa Negros Occidental among syudad sadtong gidhalitan lubos sang bagyo udet dumduman nyo man guro ni nagligan nga December 2021. Ang Cabancalan City subong lamang gabi mga alas 6:30 may nagpadala diri sa aton sang Laragway angot sa kahimtangan sang pagsaka daraman sang tubig dito sa dito nga Ilog Hilabangan River sa may Cabancalan City makaksyon. Sige lang, i-check ta na dugay-dugay standby ka mo kay makaupod naton makaksyon ang isa sa mga naglibot sa suba ka mga lugar kagin baha dara sa may Cabancalan City. Si Cabancalan City Vice Mayor Miguel Zaygo dugay live sa ato sa nga palatuntunan. Action firing line. Sa Banwa sa Ganigaran may 3 man ka mga construction workers o pilason matapos matumbahan sang bank house. Ang bank house ni sa reclamation area Barangay 1 kaina sang aga sa Hinigaran na igo sang ginpunteriya sang buhawi ni sa mag-aksyon. Ti 3 ka mga construction workers na apektuhan kag nagkalapilasan. Action firing line. Iban pagin sa nga mga balita mga kaaksyon karon ato sa tutukan sa ato sa pagpangalagad. Action firing line. Pero nahon tayo balo kung ano ang ulihing nga sitwasyon kahimtangan sa mga evacuista sa nagkalain-lain nga mga evacuation center diri sa Bacolod. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. With Action, Dale Salazar. So Dale, mayang gabi, kamusta na sa buong sitwasyon nila? Please come in. Action Mar live kita subong diri sa may evacuation center sa may Barangay Takuling, located ini siya sa may kilid sang DPWH Bacolod District Engineering Office. Sa aton sining likod, amo ni siya subong ang sitwasyon no sang pila ka mga individual nga napektuhan man bangod sang bagyong Paeng. Sa record direction Mar sang social workers sang DSSD diri sa may syudad sa Bacolod, 53 tanan or 59 rather ka mga total individual so far subong nga gabi ang nagapabilin sa gihapon diri sa may evacuation center. Ini sila Action Mar mga stranded no or mga napektuhan wala nga supposed to be may biyahe pakadto sa piyak na isla sa may Iloilo galing ti bangod sa suspension sa biyahe sa aton sining fast craft ini sila ang naapektuhan kag temporarily nag-tener diri sa mga evacuation center sa may Barangay Takuling Action Marlon. Sa information naton, may nag-abot pa nga mga dugang nga mga individual nga mga walk-in nga residente sa Barangay Takuling ang magapadulong man dugay-dugay diri sa may area sa evacuation center Action Marlon. So makita ang subong naton diri sa area nga ang mga stranded diri ti nagapahunay-hunay iban diri sa ila Action Marlon do nagapreparar na nga magtulog no, and the same time makita naton nga may pilaman ka mga kabataan ang yari diri sa lugar Action Marlon. So far ang evacuation center diri sa Metacoling ang isa lamang sa 16 tanan ka mga active na evacuation centers diri sa may syudad sa Bacolod no, kadara kita sa Barangay 31,
Banago Elementary School 1 kag Banago Elementary School 2 Aha. sa may Punta Taytay, Barangay 16, Barangay 2, ETCS 2, Pahanokoy, Barangay 5, Pahanokoy Barangay Hall, Abes 2, Punta Taytay, sa may FR Flores, Lakitmana, sa may Barangay 1, and then Takuling, no? Kag Barangay Tanguba, Barangay Sumag, kag ETCS Reaction Marlon. Sa pinaka-latest nga information kag datos sa nga ginpagawa man sang Bacolod City Public Information Office Action Marlon, masulosobra na sa 500 ka mga pamilya na diri sa may Bacolod City ang naapektuhan kag temporarily nagatiner sa evacuation centers sa diri sa may syudad sa Bacolod. Earlier mo tungin padulungan nato ng Barangay Banago. Kay didto ang pinakadamo nga mga individual, no, nagdanga sa 533 tanan sa mga individuals dito sa may Barangay Banago ang nagatiner sa evacuation center. Mayara sa Punta Taytay may 61, Barangay 16 100, Barangay 235, and then sa Pahanokoy duwa dito ka evacuation center sa isa may 86 sa may Medalya, and then 34 sa Barangay Hall, sa may Barangay 129, sa may Barangay Punta Taytay, sa may FR Flores 193, and then sa may Barangay 125, Barangay Takuling 62, Barangay Tango 49, Sumag 76, ag Barangay 1436. Sa muli siya ang data, no, from Bacolod City Public Information Office. 1,566 sa mga individuals so far, o kon 438 families Action Marlon. Nakita diri ang mga strandees nga ginatawag. So subong nga mga tinion, naka-dinner na sila, ma'am. Naka-dinner na sila, nakakanyapo na, no, hining mga individual nga makita naton subong sa aton sining Facebook Live sa sining mga tinion Action Marlon. Kasi muna ginaulat sa karon, no, ang dugang nga mga walk-in nga mga evacuees nga diri man magatener sa area sang barangay Takuling Action Marlon. Actually, first time naton nga nagkadto diri sa evacuation center. Kag ti makita naton nga daw komportable, no, ang sitwasyon sa mga evacuees diri sa evacuation center Action Marlon. Makita mo naka-folding bed ang ila sining ginatulugan, well lighted ang lugar, kag kompleto man sa mga facility Action Marlon nga ti amo na siya ang kadua ng regional evacuation sa Bacolod City kagang una dito sa area sang Barangay Vista Alegre Action Marlon. Sondel, sang open na sila nag-start dira tiner? Yes, kahapon, no, Kahapon. ma'am, di ba kahapon hindi sila nag-start kahapon, no, kahapon kay kagabi Action Marlon nakita naton ang update man from Congressman Greg Sataya pag sa Facebook page nga ti isa ini sa gina-activate evacuation center Action Marlon kag ang pag-provide man sang ila sining mga needs, mga kinahanglanon, mga hygiene kit, mga food packs, kag iban pag actually iban diri sa ilati nagahulat, no, nga mag-resume bala ang biyahe sang fast craft nati since under signal number 1 sa gihapon ang Negros Occidental included diri ang Bacolod City ti automatic na iya nga wala sang biyahe sang sakayan pandagat Action Marlon Bagudman sa malain nga panyempo. So wait and see ni sila karon kay ti karon pa man mga 11 PM mag-issue sang panibagong weather bulletin ang Pag-asa kag Dramay Baluan kon bala yara paghihapon sa signal number 1 ang Negros Occidental o kon igalif na sang Pag-asa ang signal number 1 diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental Action Marlon. Taga Iloilo tanan Action Dale? Samo-samo ang ila sining location. Yeah, samo-samo ang ila sining location Action Marlon, no. Kag siguro may mga trabaho na sila sa iban nga probinsya, no? Yes, posible Action Marlon kag iban diri ti posible nagbakasyon bala, no, Mascara Festival, iban for work, kag iban nagkadto diri sila sining mga himata. So samo-samo ang mga rason, no, kun nga nabtan ini sila sang bagyo, weather disturbance diri sa may Bacolod City. Pero so far wala sila pang problemahon diri kay even ang mga social workers sang DSSD ari diri naga-duty umpisa pa tinalikdan nga may nadlaw para mag cater sa ila sila mga needs kag kinahanglanon, especially ang pagkaon Action Marlon. So free man ang ila sa nga transportation, may service man ang Action na Del, no? Sangin idulong sila sa idulong sila sa kwan sa puerto.
Yes, libre na action Marlon ang tanan-tanan. Transportation, pag once ka na mag-list na ang signal number 1, idulong man sila dito sa may Bredco Port, sa may reclamation para at least makapadulong sila sining desired destination dito sa pihak sang isla. Pero may mga information kita, action Marlon, kung nga rin naman, nag-ulan naman. Nagpundak naman ang ulan. Kaya na, wala samtang report kita wala pa ulan pero sa subong mapatian rin naton sa sulod sa evacuation center nga nagbubo naman ang ulan sa sining mga tinion action Marlon. Pero may mga balikan ta sa action Dale Salazar na utod siya, no? Normal siya nga cut off ang linya sa barangay Takuling report live si action Dale Salazar sa evacuation center. Action Dale, bag-o na sa gym na kay sa Laragway ka sa imo sa ding video dariyo sa picture nga madala mo daw katahom, no? Bag-o na siya ang gym nga patukod. Yes, recently lang siya action Marlon inaugurate kag ginabuksan. Kung hindi ko magsalado mo na siya ang first time or pila na ka beses nga ginusara sang gobyerno, no, bilang evacuation center. Kay kung may mga sunog action Marlon, may mga baha, may mga evacuees, may mga kalamidad, dati mo na siya ang unang opsyon sang syudad nga usaron, especially sa mga nagatener bala lapit lang sa barangay Takulig nga nagakinhanglan sang bulig. Ang nga project under siya sa office ni Congressman Greg Gasataya kag this year lang siya inaugurahan kag ginbuksan action na actually kompleto halos tanan, may CR, may laundry area, may alasang clinic kay do mahambam action Marlon nga ano siya do suitable siya or amo nga purpose nga evacuation center para at least komportable ang sitwasyon sa mga evacuees action Marlon. Kay earlier dito kita sa area sang Banago Elementary School 1 kag Banago Elementary School 2. Pag di ko ni kumpara nato na mas komportable diri sa may barangay Takuling evacuation center. Kay bisan action Mar ang gym dito ka barangay or Banago Elementary School 2 nagabaha man to gani, no? Ngati pwede sa gihapon maagyan sang pumuluyo ti kun nagasapatos kati lusong kagid sa action Marlon kag plus paghalin natin kay ina dito sa may elementary school 2 sang Banago, hati wala problema man tong ila sining suga sa gym. Pero ang ila sining mga hulot klasihan nati okay man ang suga action na Marlon. Sa kaina sa interview naton dito sa may Banago Elementary School 2, amo ni ang barangay Kagawad, no, sang barangay Banago action Marlon na si Kagawad Ronita Sumpay, no, ngati wala to kay na si Kapitan Ricky Mijares na nagpauli man action Marlon, pero according sa iya may kapin 20 ka mga balay ang totally destroyed dira sa area sang barangay Banago bangon sa Bagyo Paeng. Mga estimated pa lang ni nga number ni Kagawad bangon gati kalabanan dito sa mga purok ang nahamtang sa coastal area like sa may area sang Purok Sibukaw, Purok Bayanihan kag Purok Kitahanon action na Marlon, no, kagati naka-record naman, no, ang DSWD sining mga naapektuhan ng mga balay nga posible makabaton sang financial assistance according kay Kagawad Ronita Sumpay sang barangay Banago. Ang panugyanan dili sang barangay official sa mga evacuees dito sa Banago nga pabili na sila sa evacuation center kag kun safe na kag secured na nga magbalik sila sa mga puloy-an especially sa mga nagapuyo sa kilid sang baybay. Hulatang sila, no, sang pinaka-latest man nga panugyan sang aton sining mga otoridad action na Marlon. Pamatian naton ang tingog ni Barangay Kagawad Ronita Sumpay sang Barangay Banago. Diri lang sila na mintras nga ang balay nila guba Tigda yun kung ano mabulig da ma ang DSWD gina may nagbulig ang balman sa mga total damage ginuna yung picturean ng balay, picturean ang tagiya. Di amo pa lang na subong sir. Mga pila nakabilog ang mga balay nga sa estimate. Sa namon sa dito gina si Bukaw mga 6. Si Bukaw ano? No, diri amo sa bayanihan ando puro mo almost lapit na 20. Banago alaw na natin. Si Bukaw ano pag nga mga purok no? Bayanihan mo si Bukaw, Bayanihan. Kitahanon dala pa? Kita nung mayara, da po di masyado. Kan panigani, taga San Patricio. Bali ang 20 ni mga totally just ano totally, hindi sila mga subaybay. Bala, grabing hangin nga da. Partially, mayara man, ma'am? Mayara man, pero ang ginuna, ginayas ng DSWD, Rambal. Mga totally anay, picturean.
Action Mar na batian niya si Barangay Kagawad Ronita Sumpay sang Barangay Banago, no? Amo to ang pinaka-latest sila nga sitwasyon sa area sang Barangay Banago. Uy, sa sinema tinong Action Mar, no, dito sa may evacuation center, doon may nag-abot ng service vehicle from CDR mo, basta amo na siya ang nag-abot. Additional? Sige. Additional gurang na sundel? Dugang mga evacuees? Amo na siyang walk-in, nga mention kay ina sang social worker nga assigned diri sa may evacuation center kag hulaton naton kun diin ni sila halin kag kun ano naman ang sitwasyon sila sining purok, no, kay initial information from Barangay Tacoling, Action Marlon. Ining ining bag-o nga nag-abot, so maimpon ini sila sa mga strandees diri sa may evacuation center. So ang social worker nga sign diri amo to nagwa kag makuha siya sang detalye kag interview man sing mga dugang nga mga evacuees nga magatiner, no, diri sa may Barangay Tacolig Evacuation Center. So sila matinion do nagbalik do nadula naman ang ulan. Balik naman kanay Action Marlon ti ang mula ni ang panugyan sa ato sa mga otoridad nga ti mas maayo nga hulaton gid lang nga secured na gid kag wala gid sang kabalakan nga mga high tide, tag-as nga mga balod, kusog nga mga hangin, especially ang mga nagapuyo sa danger zone kag kilid sang bye-bye Action Marlon. Dahil, hana na laguro magtulog ang mga, mga strandees na, mga hana sila matulog? Di sila pwede ba istorya? Inang sa bunding bed bla? Pwede sila may story Action Marlon, nakaiban din sa ilati. Daw ka namin isang ilang nga pwesto, no? Nangarambot sila. Oo, nangarambot sila. Kakomportable, good kung maggalang tawag son na dahil, isa ka folding bed, isa man ang nagatulog, no? Pwede Action Marlon, kay actually damo pa bakante. May mga kabataan pag iba, no? May mga kabataan ang ibang diriti naga-Facebook pa, naga-social media, ano man sang update sa Facebook Action Marlon, especially sa lakas ng panahon pag naga-inform man sila sini nga mga himata nga ti temporarily diri sa Bacolod City sa evacuation center kag safe man ang ila sini nga sitwasyon sa sini nga mga tinion action Marlon. Sige, let's check the diri sa piya. Nagabot na social worker. Sila gid man tumam nagabot. Sila ayon wala hindi so ala into Action Marlon na ate sige actually may pila diri ka mga standby vehicles diri sa may sagwa sang evacuation center Action Marlon. May pipila diri ka mga individual nga nagatulog nagagman kag basi nagapahuway Action Marlon mga ngiti subong damo man sang nagabatsag sang ubo sang hilanat kag iban diri sa ilati nagapahuway na sa sini nga mga tinion Action Marlon. Basta nagahuda na sila ako. Stupan mo na daw ka pangarumbot na naginaw. Nagbugtaw sa. Ginaya sa akin camera para at least may hindi. Ara sa gabalik ka sa imo, basta may istorya mo sa ho. Gabalik ka sa imo, manang ho. Oo. Nagapanghabol na sa galing. Nagapanghabol. Sige lang. Okay, dito sa may Isabela, Action Marlon, sa Isabela, to no media allowed. Hindi? Do bawal ko sa Isabela, ang media sa sulod sa ilang evacuation center, pero diriya sa Bacolod City, maka-access kita diyati na nagapasalamat mga sa Bacolod LGU sa DSSD, kahit makapakadto pa kare kita diri Action Marlon, no? Naman doon nagbalik naman ang ulan namuning hamba nila nga hindi gid mapaktan ang tiyempo sa sinimong tiniyon. Di mas maraming nangyari sila secured, safe kag mahatag ang ila sining mga needs kag kinahanglanon tubtob nga malis na, no, ang signal number 1 diri sa may Negros Occidental. So for Action Marlon, amoy na pinaka-latest nga report nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Typhoon Update. Action Firing Line. Salamat Action na Dale, reporting live gikan dira sa may evacuation center na hamtang sa Barangay Tacoling, Bacolod City. Ang kalabanan subong ara-daraan nagateder amo nang na-stranded nga mga pasahero nga halin diri sa Bacolod magapauli sa iban nga mga probinsya diri sa Region 6, iban Iloilo, siguro Antique, Guimaras, iban pag isa nga mga probinsya sa Western Visayas. Tinagahulat na sila sang pagbalik biyahe
sang roll on roll off o kon sang fast craft. Why problema ang pag-akomodar sa ila, no? Ang pag-amuma sa ila sa ato sa nga syudad kay kampiyon ang ila sa nga evacuation center nga ginatineran. Action firing line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sa nga bloater na plus capsule may dakogid nga mabulig para nga mapunggan ang anuman nga say sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws. hindi lang property, hindi lang kasapatan ang ginhalitan sining baha dala ni Bagyong Paing, kundi pati na ang sementeryo, Action firing line. pati na ang pansyon sa mga patio. Action firing line. Sa banwa sang La Castilla na mga kaksyon, damo sa mga pansyon nalubog sa baha. Teo, pila na lang kaadlaw, isa, dua na lang kaadlaw makaksyon maga sugata na kita sang aktibidad. May kantanan sa Tigkalalag, Fiesta Binatay, All Souls kag All Saints Day. Ang kalabanan makadto sa mga patio. Pero sa La Castillana Public Cemetery, ginsulob sang ginbahaan, mayulang kay kitaon para manang pansyon. Action firing line. Ibalaon tabi ko na ng epekto sa patio magkakson sa ato sa nga pagpanumbalik. Kag nga ang ginsulob sang baha, ano bala, permi ini ginabaha ina nga patio o konsumong labang sa Bagyo Paing. Magkaistorya tanong kay Dugay ang alkalde sa La Castillana, standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, sa ato sa nga live stream sa Facebook live kay nung Jimmy Tugada mayong gabi, okay. Watching kami dia ni Johnny ni sa Johnny, okay. Ni Johnny, okay, talaga na Johnny Tuga, no, kaya rama si Jimmy Tuga, si Christine Menyas Villalobos, good evening. Okay, si amigo Tabin J. Bantong, agabaditor man sa nagkid yung mga tanion sa live stream. Si Lilian Tadina Claridad, Corns Gariando, Axon Marlon, monitor fire sa Ilog. Okay, sa Subong. Kay gaulan-ulan kasi mo maghalong kita sa kagabihon, magaligmat, God bless. Salamat kid. Rama si Jose Mongcal Torilla, monitor sa firing line. Emily Sarmiento, mayong gabi Axon Marlon, salamat. Elvira Kilogo, Melvin Peñafiel, Imbong Dio Campos sa Maao, Idilaos, good evening. Aragyapon upod kay Nana Isabel sa Victoria City, Lorna Diligencia. Christian Menyas Villalobos, Axon Mar, thank you, keep safe. Andy Saludares, good morning. Good morning, Hambalya. Axon Marlon, monitor lang kami di sa Barangay Del Pilar, Banwa sa Pontevedra. Okay, Intay Blaza, good evening, good evening. Margie Cantanilla, monitor lang kami dari sa Murcia. Arama si Bern Mansiba, Axomar, monitor gali si Tatay Kobudoy, always ka pamati. Arlidan Makoy, good evening. Monitor ko di sa may sumagliog tamyaw sa Back to the Drivers. Market Tribe Araman. Mayong gabi ko no kay Kempo Yolo, Norbeng Galicia, kag Gina Galicia, always kig pamati. Market Tribe, salamat. Ara si Toy Basco, good job, keep up the good work po, salamat. Toy here, halong kabutanan. Mary Ann Dioso, good evening po, Kuya. Monitor lang ko di Maynila, Bascog de Ulan Subong. Okay. Paul Spot the Third, thank you, watching. Rochelle Fulgencio, Susana, salamat. Okay. Louie Alda Sr., salamat kid. Monitor man.
Standby, no? Istoryanta daw kay dugay sa pabalikta ang patsyo nga ginbaha. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Oblaw ng Dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga compose nga eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasisikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang
Tani daw pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka,
Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination,
kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Sang naka-schedule kun tani nga power interruption kon brownout sa pila ka mga lugar diri sa sunod sa Bacolod buwas ka adlaw Domingo. No? Ang balita nga nabaton ta, hindi ni madayon. Action firing line. No, may ara sang pag-kanselar ining scheduled nga power interruption mga ka-aksyon, no? Ipaklaro to niya. Online sa firing line. Kahapon naton si Ma'am Michelle Vicera, ang Corporate Communications and Public Affairs Officer sang NGCP. Ma'am Michelle, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon. Kag maayong gabi man sa aton ng mga listeners. Yes, importante ma'am, nagtawag ko na sa imo parang i-confirm ko lang ining information nga na-receive namon nga ang supposed to be schedule nga power interruption dari sa Bacolod City sa area sa Seneco, hindi madayon buwas Sunday, Ma'am Michelle. Yes, sir. Oo. Nag-announce kita together with Sineco nga may ara supposedly nga scheduled power interruption affecting ang iya ka Sineco nga Bacolod Reclamation. Bali duwa na ka substations nila as this Gonzaga and the reclamation substations nila. Kay may ubrahon ang NGCP diri sa Bacolod substation kundi naka-connect ang ilang linya. Galing kay nag-ayo nga ang Sineco kay tungod gani subong nga adlaw nga damo mga power interruptions diri sa Bacolod, damo nga mga areas ang apektado. So amo na siya nga nag-ayo sila nga basi pwede naton i-reschedule sa November ang preventive maintenance nga pag-obrahon dapat tomorrow. So ang team namon nag-decide man nga i-reschedule na lang naton sa November. Sa November, puro way pa sang patod nga petsa kon ano ini, Ma'am Michelle? That we have to confirm pa sa aming technical team kung ano naman ang schedule. Pero for sure ma-release magig kami na kung may ara once we finalize na ang bago naman nga schedule of the preventive maintenance activities. So ang supposed to be nga schedule kuntandi buwas October 30, 2022 from 6 a.m. to 6 p.m. Bali hindi na ni madayon, cancel ni parang at least klaro sa ato sa mag-action. Ma'am Michelle? Yes, sir. Klaro na 6 a.m. to 6 p.m. Ang Asdes Gonzaga kag ang reclamation nga substation sang Sineco nga mo na siya ang apektado dapat sa amon nga iya ka NGCP nga preventive maintenance activities lang anay namon i-reschedule lang kag ma-announce lang kami kung sano naman ang bago naton nga schedule. Sige. Sure gid ko ma'am nga damo ginisang nakabati subong kag daw mayo man nga balita para sa ato sa mga member consumer diri sa syudad sa Bacolod. Ma'am Michelle, thank you gid. Salamat gid sir kag maayong gabi. Action firing line. So kompirmado why sang matabo nga 6 a.m. to 6 p.m. nga brownout o kon power interruption buwas nga adlaw bangod gin desisyonan nga i-cancel anay kay nag-ayo man ang taga Central Negros Electric Cooperative. Nga kon pwede, hindi lang anay. Kay kay na pala nga daan sang aga, damo na sa mga nagsuprer, damo na sang tumaas kilay, kay damo sa napiktuhan sang brownout aga pa. Action firing line. Tiya resulta to mga ka-aksyon sang lain nga tiyempo, resulta to sang bagyo. Paing. Gin reschedule sa maabot nga bulan sa Nobyembre ugaling ang petsa why pa madesisyonan kung saan o tilaban-laban basta ang schedule is Sunday laban-laban bato pa man sa Sunday kay 12 oras gani kun tani ko matagayon sa reclamation substation kag Gonzaga
substation. So muna, suliton ta, ining schedule kuntani buwas nga power interruption from 6 a.m. to 6 p.m. hindi ini madayon. Action Firing Line. 8 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time sa Luwantang Balita sa La Castillana, mga ka-action kay sa nasilin na nagapasunod na kita sa atig kalalag Fiesta Minatay. Ang kalabanan nagapreparar na subong sa pagbisita sa ila sa mga mga minitay sa sementeryo sa patio, mga kakson kamanti pilawan katuig kabay nga medyo limitahan ang pagbisita sa sementeryo bagod man sang epekto kaghalit ni COVID-19. Action Firing Line. Sa November 1 or November 2 ang kalabanan nga naanda na sang mga Filipino. November 1 gid ang pagbisita nila sa patio, mga kakson. Pero kung basihan naton ang tuntuon gid kuntan iya nga All Souls Day ara sa November 2, basa lantawan nyo ba lang kalendaryo nyo? Kaya November 1, ano basahan mo na? All Saints Day, no? Adlaw na sa mga santos. Action Firing Line. Ang All Souls Day siyempre adlaw sa mga kalag, manang tigkalalag gid. Galing kay ti naanad na mga Pinoy kag Pinay nga may by November 1 kadto na lang sigida sa patio. Pero ti may nagasunod sa gihapon sa November 2. Ang balita nga bagod ba sa ring Bagyo Paing, mga kaksyon, di lang mangya balay ang ginsulob sang baha, kundi pati ang balay sa mga minatay ginbaha man. Action Firing Line. Ang ginatumod ta diri, mga kaksyon, amo ang sementeryo pampubliko o kon public cemetery nga nahamtang sa may Banwa sa La Castillana, Negros Occidental. Kung lantawon ta lang ang mga laragway padala diri sa aton, grabe kadalom sang baha, as in daw ginsulob gidya ang pansyon, mga kaksyon. Basta magsiling kita public cemetery. Ang pansyon tangkas-tangkas inaya, no? May tag 2, 3, 4, 5. Dari ganis Bacolod ang Burgos Public Cemetery lang tawan nyo baya. Pila katangkas ina, no? Galalapaw na gani sa pader mo, galalapaw na sa pader ko alabay ka sa may dalan sang Burgos, galapaw na sa pader iya ang kataason sang mga pansyon. Action Firing Line. O galing kay way na nagintugutan da sang ato sa nga lokal gobyerno sa Bacolod nga padugangan pa na ang kadamuon sa mga ginalubong. No, kundi ang plano sila kwaon na da ang inang Burgos Public Cemetery kay ti nagabat-amat na mga kaksyon develop ang natawag nga Upper East. Ti kalaw ay lang tawon bla nga tahom ang dormitory, tahom ang Upper East. Ang mga bisita pag tamo nila sa ila sa ding bintana sang kwarto nila, ang masiplatan nila patio. Action Firing Line. Di ang Burgos Public Cemetery isa sang patio dari sa Bacolod nga grabing tangkas-tangkas. Di ang Public Cemetery naman, mga kaksyon, dito sa may Banwa sa Banwa sa La Castillana. Ginbahaan. May ari gini epekto ko na ko maglanto, mga kaksyon. Hindi taran nga pansyon sarado gid mo. May mga litik-litik na sigurong ibanda, ti ano man, pati ang bangkay ko ng lungon siguro to, ginsuloban sang tubig baha to. Action Firing Line. Ti como public cemetery, mga kaksyon, ti napaidalom siya, ginadumala siya sang local government units. Ano ba na ang pwede nga mahimo sa ato sa ding Banwa, dara sa may La Castillana. Ang nalantaw ko nga epekto or medyo halit nga ibilin sa ning baha ni ti siyempre ang mga basura, ginadala ni sang baha ang basura mo plus pasituod kung may epektuhan bilang nga pansyon. Action Firing Line. No, dari ni sa may Banwa sang La Castillana, mga ka-action, kag padasnan taman ang balita dara sa may Kabankalan City. Kay may ara kita sang report kada batunting nga may ara naman sang saka sang tubig, mga kaakson. Sige lang, ganda tiyempo ina dugay-dugay sa iluhan tanay ang report ng aging
presentar sang Provincial Social Welfare Development Katalatapan, flood incident in mga kaakson, may kantaran sa severe tropical depression o severe tropical storm nga si Paing, no? As of last 9 kaina sang aga, sumiter ini ni Provincial Social Welfare Development Officer Merly Garcia. Sa nasalintra, mayara sang kabugusan nga 66 taran ka barangay sa Negros Occidental ni siya ang ginbahaan 6,265 ka pamilya, 27,156 ka mga individuals. Ang displaced families nga ara sa evacuation centers nagalabot sa 2,435 nga may 9,607 ka mga individual. Ang displaced families naman outside evacuation center, bot silingon, why sila sa evacuate, why sila gatiner sa evacuation center, outside evacuation center sila. 3,850 ka mga pamilya nga may 17,549 ka mga individual. Action Firing Line. Ano ini nga mga kabarangayan are isa-isahon na to ni. No, kay parang at least mangin kolo kompleto ang datos kay presentar ko sa inyo. Una, 16, by the way, 16 ini ka mga banwa kag syudad ang ginbahaan mga kakson. Una, ang banwa sang Calatrava. No, sa Calatrava may 1,040 ka mga pamilya apektado. Oh, kag may 11 ka mga barangay ang ginbahaan. Barangay Bantayanon, Limere, Lipaton, Luok, Marcelo, Patunan, Pinukutan, Refugio, San Benito, Barangay Suba, kag Barangay Tilim. San Carlos City, 8 ka barangay apektado, 816 ka mga pamilya ang affected. Ining barangay ni barangay 1, 2, 4, 5, barangay 6, barangay Rizal, barangay Punao, kag barangay Palampas. Sa Ibi Magaluna, isa ka pamilya apektado, kung isa ka barangay apektado, muning barangay Santo Niño, 111 ang naapektuhan. Sa Bago City, barangay Antipoloan, barangay Poblasyon, no? 8 ka pamilya apektado, tagapat-apat ka pamilya sa kada barangay. Sa Valladolid, amaning Valladolid amay pinakadamo pamilya mag-aksyon nga napektuhan mo. No? May 9 ka barangay ang ginbaha, 2,569 ang apektado. Barangay Alihis, Ayungon, Bayabas, Central Tabao, Mabini, Palaka, Poblasyon, Sagwa Banwa, kag Tabao proper. Moises Padilla, apektado man ginbaha ang barangay Poblasyon, isa ka pamilya ang apektado. Hinubaan, 8 ka barangay, ginbahaan, 727 ka mga affected families. Anong barangay? Barangay Sangki, Kulipapa, Daog, Bolwangan, Asya, Alim, Pook, kag Barangay 1. Sa Cabancalan City, may isa lang ka barangay apektado, muning barangay Magbalyo, 31 ka pamilya ang naapektuhan. Silay City, 6 ka barangay, Rizal, Mambulak, Lagtad, Ginhalaran, Eustaquio Lopez, kag barangay Balaring, 77 ka pamilya apektado. Isabela, isa ka barangay, barangay May Tubig, 6 ka pamilya affected. Sipalay City, 5 ka barangay, barangay 2, 3, Cartagena, Hilmontilla, kag barangay Maricalom, 389 ka pamilya apektado. Action Firing Line. Ano pagid? Escalante City, barangay Mabini, isa ka pamilya affected. Sa barangay Consacando ni, apektado di ang isa man ka barangay ang Blanco, no? Basta may isak barangay
28 ka pamilya apektado. Ilog ang Barangay 2, Bukana, Kalubang, Consuelo. May ara sang 6 ka pamilya apektado. Ang Sagay City, apektado Barangay Tadlong, 1 ka pamilya man naapektuhan. Ang Kawayan, 6 ka barangay, Barangay Bulata, Kaliling, Kilhulngan, Inayawan, Isyo, kag poblasyon. May 454 ka mga pamilya ang naapektuhan. Suliton ko, 66 tarand ka mga barangay, sa 16 ka mga local government units ang ginbahaan, dalasang Bagyo Paing, 6,265 ka pamilya ang apektado. Action Firing Line. Kung assistance ang paghahambalan mga ka-aksyon, no? Sige-sige ang pagpadala sa gobyerno probinsyal sa mga family food packs. May mga family food packs na ganigin padala dito sa bayan sa Kinubaan, mga 250, kag iban pagay sa nga mga kinahanglanon, no? Once ka mag-request ang affected nga local government units, ang hambal niya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, why sa problema, bastante ang supply sa Provincial Social Welfare and Development. In place na ta, we have more than enough. Bugas, araman, ang aton nga mga canned goods and noodles, champurado, ara na. Frontliners naton mag-ready sa ilang mga items for distribution to communities that will be in need. Based sa aton nga weather forecast, do kalapad gid sang iyang rain coverage. That's based on the Pag-asa forecast. We are still expecting rains, no? We cannot tell kung pila kadlaw, but we're still praying about that na no. And clear skies naman na mag-reach sa aton, di ba? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, sa live stream, nagpadala dugal sa mga mensahe at nalistan na ya. Okay. Si Andy Saludares, salamat gid. Jade Mendez, monitor kami di Ceres North Terminal. Mais ni kag Nicor. Okay. Sige. Si Andy Saludares, si Febes Galon Palma, monitor. Evelyn Sinaon, Humalumina, good evening. Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan, good evening, Axel Marlon, keep safe everyone. Kay nagapadayaw si Paing, God bless all. Si Diding Alohamiento, mayong gabi, Juan Cordero, mayong Axel Mar, good evening, Monitor Lakmidi. Okay. Herme Cabugwason, may klase sa November 2. Pambalya ko do. Sige. Boy Volibar, mayong gabi. Virgil Penda, Celine Holmes, keep safe always, Axel Mar, salamat kid. Si Herme Cabugwaso, nagpadala sang 75 star. Thank you. Sige, salamat ha. Balik tayo guys, standby. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Ay, saluhanta ang detalye sa mga balita naman gikan sa Bacolod City Hall, Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. With Action Art, tayo po Action Art. Mayang gabi, please Kevin. Aha. Hmm. Ah.
Action Firing Line. Ang balita ngayon nabatian gindulong sa aton sa kaluan sa nga D3 Bayo. Ang D3 Bayo pinakabag-o garantisado
kag epektibo nga pagontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3 Bayo. Pwede ba lang maghuben ang may edad na? Yes, pwede. Basta mag DTX 500 ka, DTX 500. Loaded sa nga superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells, batok sa pagkaguba sa free radicals nga ginpalala pa sa pollution, UV rays kag mga bisyo. Gani mag DTX na kita. Amoning sekreto agud nga magguwapo. Action Firing Line. Alas 8:44 Action Radio Philippine Standard Time ang iban nga mga balita, mga kaaksyon nga hindi ta manabutan palunisan tare ang sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon ang malantayan ang kaso sang kolera. Ay by the way sa banwasang Isabela mga kaaksyon, may ara sang lalaki nga ginapatihan nga naanod sang paskog nga dalukdo sang tubig. Dalukdo mga kaaksyon amaning ka delikado mo once ka may ara sang pagbundak sang ulan sa kabukiran. Pero dari sa aton iya way sang ulan nga may esparisahan kita. Pero dalukdo mga kaaksyon sang tubig ka delikado gid kay sa banwasang Isabela may lalaki ginapatihan nga naanod sang baskog nga dalukdo sang tubig. Ti subong missing sa gihapon. No? Action Firing Line. Dalukdo inisang tubig sa overflow sa barangay Kabkab. Mga alas 8 pa kagabi sang na-missing ining lalaki nga kag ti subong wagid sang down the home. Kung di na ang among nga tinuga kay ang report based sa investigation sang Isabela PNP. Ang lalaki nga di halin ni sa ilimnan kag nagapapauli na sa isa ding balay, maniho ang isa ding motorsiklo sa matabo ang ining pagka-anod niya, ginapatiyan nga pagka-anod niya. Nagtabok siya sa overflow, bisan nga ti balubaskog ang danudo, kagabi nga daan, may pagtupa sang ulan man, di ba? Nagtabok sa resulta, naanod siya upod ang isa ding na maniho nga motorsiklo. Action Firing Line. May search kag rescue operations man nga gin patigayon. Pero nakita mga kaaksyon ang motorsiklo lang, ang bayo araman pati underwear gani nilalaki ni nakita man kay nasa agalan ni. Nakitaan sa suba, no? Mga 150 metros ang kalayon halin sa overflow. May mga report ka na baton ang Isabela PNP nga may ara sa nakitaan dito sa amuning nga lugar, sa ining nga lugar, puti padayon pa ina nga ginakumpirmar, padayon pa ina nga gina-imbestigahan ginausisa. Action Firing Line. Te ang Bagyo Paing, way pagyapon babay sa aton di, way pagyapon biya, ti boss Domingo, tayo na Domingo boss, way isang trabaho sa natapan sa gobyerno, plus malawig-lawig gali ang bakasyon sa mga government workers naton kay nga sa Lunes, October 31, di ba special non-working day ini siya? No? Special non-working day sa Bugos ka Pilipinas kay ang tinutuyo sa mga aksyon sa ato sa gobyerno. Para nga ang mga trabaho, partikular sa bayan sa gobyerno, sa mga government offices, maka-prepare sa sining pagsugata, sa ulog ta sang tigkalalag, ti lawig-lawig, no? Sabado, subong 29, 30, 31, 1, 2. Wow. Ang pizza uno, hindi man, hindi man red, no? So, hindi man siya holiday. Ang pizza dos, man. 31 lagi di ang gindeclare nga special non-working day. Action Firing Line. Sige, 48 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary ka, secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imanak lang dako na bulit siya kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilin. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko di makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Aksyon na firing line Sabado nga pagpangalagad pit sa 29 sa bulan sang Oktubre tuig 2022
Nagatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon sa aton nga mga aksyon. Unit reporters sa News Center o da aksyon ang defensor. There is a technical control. We have action Nelmar Badera, action Christian James Binares. Ako naman, action Marlon Henuvaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3.